Sa barangay San Pedro Molo, Iloilo City, duwa ka residente patay matapos ginaligar nakahaklo sang kemikal nga ginagamit sa fogging. City Health Office nagsugod na sa pag-imbestiga sa insidente. Sa dugang nga detalye makaupod naton si Zen Kilantang live sa barangay San Pedro Molo. Zen? Kate bangod sang massive campaign sang city government nagnubo ang kaso sang dengue apang may duha naman ang napatay bangod sang ginaligar nakahaklo sang kemikal sa ginpatigayon nga fogging. Naalarma ang mga pumuluyo sa barangay San Pedro Molo ini matapos magtaliwan ang duha ka residente nga ginapasuni nakahaklo sang kemikal sa ginpatigayon nga fogging sang Setyembre 28 sa opisina ni Iloilo City Councilor Alan Zaldivar. Hindi man sila nga nagdiretso gito doon nga ginalina ng fogging gid. Kaya ang fogging natin, advocacy laman ni Councilor Zaldivar, which is bulig man tanin sa barangay. Ang manugduha katuig nga si Baby Jacob, una nga nagtaliwan sa adlaw mismo sang pag-spray sang team sa lugar. Suno sa tiyo sang bata, antes pagindala sa ospital ang bata, nagahilanat na ini. Kaya mo na ipag-abot ko sang gabi, ito mo ito nga ambalan dalon sa ospital. Setyembre 30 naman sang ginbawian man sang kabuhi ang 31 anyos nga si Cherilyn Adelante. Istorya sang iya iloy, maayo pang kondisyon sang iya bata. Naglala lang ini sang natabuan nga yara sa sulod sang balay, sang nagpatigayon sang fogging kontra lamok ang mga personnel. Aminado ang iloy nga may asma si Cherilyn kag posible ginatake ini sang hapo sa nakasimot sang kemikal. Ay, kuya una nga mga amo ng bata ko gid. Siyempre malingin ulo ko. Pahayag sang kampo ni Zaldivar, may ihibalo ang mga tinawo sa pagpang-spray kag may pahanugot sa barangay nga magpatigayon sang fogging. Well-trained sila kag ginahimo lang ina nga fogging kun may patnugot, especially sang barangay. Sunod sa CHO, delikado ang fogging sa mga may respiratory problem, gani antes magpang-spray, kinahanglan nga pabakantihan ang lugar. Kung indoor nga fogging, dapat na iya. So wala na iya tawo, tapos within 3 days, na-evacuate na dapat siyang facility. Kate, ginaimbestigahan na sang City Health Office ang insidente agud mahibaluan kung anong kabangdanan sang kamatayon sang duha. Samtang desidido naman si Kagawad Zaldivar nga maghatag sang bulig sa pamilya sang mga biktima. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.